Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. 47 minutos nakaligad sa tak ng alas 9, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Units, this is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon na Radio Philippine Standard Time, alas 9:50 na. Sa lawat na mayong gabi Bacolod kag Negros Occidental, Bogos nga Western Visayas, Philippines. Action at Patrol, liwat naman kita sa ring nga magaratsada sa nga nagabaga, nagapanguna nga mga balita sa lokal, nasyonal, international. Ano man nga balita akong hitabo nga makaapekto sa aton trend. Yari na kita sa nagayuhom nga Martes sa nagapaghilay nga Pizza 23 sa ika-3 nga bulan sa nga tuwig 2021 ang nga bulan sang Marso. Sa lawat mangin kaupod na ito ng ato sa mga action unit reporters, ato sa mga correspondents nga mga dalasang nga mga nagapanguna nga mga balita. Pares ka mga impormasyon nga dapat ninyo mabaluan. Din man ka mga bahin sang kalibutan. Adre sa Negros Occidental kag sunad sa nga Bacolod kag Bogos nga Western Visayas. Kamusta nga ato sa mga kaaksyon nga subong aran nagapatuyom-tuyom. Pabati sa sadega palatuntunan. Ang siyempo na aton subong mayad-mayad. Odo nga ti kaida sang hapon, grabe ang tagiti sang init. Mayara sa isa ka lalaki nga gin-atake sang ginatawag nga cardiac arrest. Samtang nagapungko sa may labi sa Hall of Justice. Nagabatsyag sang masakit akong balatian. Pero ti basi kung isa man sang kinhalinan kung nga naglain matsyagya. Dangod ang tuman kasingkal kag kainiton sa atos sa nga panahon. Basta ganay Martes ang inyo sa kaupod sa atubang sa mahiwagang mikropono. Action na Marlon Herovaya. Kabalo-bala ka mga kahapon Lunes, Marso 22. Subo-subo ining bulan kagapetsa para sa tagasunod sa Bacolod.
Kay ang Marso 22, prosang 1998 ba to? March 22, 1998. Sininguntik kahapon ini maka-aksyon sukat. Sukat kahapon ika 23 katuig. Sang matabo tumalang makasilidni nga trahedya sa Bacolod. Dumduman nyo tong paghugpa sang eroplano sang Philippine Airlines kon PAL Flight 137 nga naggalapaw sa runway. Samtang nagalanding sa Bacolod City Domestic Airport. Tili kahapon mga 23 katuig na ang nakaligad. Ang mga kaaksyon naton nga mga millennials sa mga hobines. Ang iban to ay patuyag bago pa lang guro to ng tikan-tikan. Kung tabaran istorya sang maragtas sa mga nagkalahinabo santo ang ilas sa ginikanan. Wag ginikabaan ang mga hobines subong isa ini sang ginakabig pinakadako nga trahedya mo. Ika-23 katuig sang matabo ining trahedya. Naglapaw sa runway. Samtang nagalanding sa Bacolod City Domestic Airport. Santong Marso 22, 1998. Sa sading petsa kag bulan kag tuig. Pinag-aumpisa pa lang kita serbisyo kag pamakalagad sa kahanginan. Sa sading tuig nga 1998. Why pa kita tanto makatutok sa sading balita ni. Kaya man, hindi pa naman to AM. Nakataw sa sading ginsudlan. 1998, ara pa kita sa FM. May pila pa daw kasi mana, antes kita rin sulog bilang reporter. Dari man sa 684, sa Aksyon Radio Bacolod. Isa ito mga ka-aksyon 1998, hindi pa to yung Aksyon Radio. Banat Radio pa to no? Labi na sang mag-umpisa ang bulan sang Mayo. Sang Mayo 1998, nga mo tong pagtutok sang radio sa 1998 nga presidential election. Amo nang pagbalik naton sa makasalidni nga hitabo. Ang natabo nga paghugpaa sa eroplano nagresulta sa 3 ka mga nagkalabatay. Damo to mga nagkalapilasan. Ang subo-subo bangod ang mga napatay mga kaaksyon. Hindi man aircraft crew, hindi man to pasahero, kundi ang mga tao nga ara sulod sang ila sa nga balay kay man ang gintupan sa eroplano to, residential area to. Kunin nyo ba naman ang ginitawag nga sunrise nga diskuhan bla? Di ba la, dito gito mo pa, isa palibot ang mga kaaksyon may mga panimalay ito. Damo man to sa mga pasahero ang mga nagkalapilasan. Subong ang Bacolod City Domestic Airport, may pila na katuig nga way ginagamit ni. Subong ti hilamon na makitaan tara, para pa naman ang runway. Kaya man ti simentado na. Pero tubo sa hilamon na lang. Ato sa rin makitaan tara banting airport na ito ng Sailoman. Dito sa area sang syudad sang Silay. Nagaplastar naman subong dara sa Santo Sunrise nga diskuhan. Malalagiyaan naman sang second hand nga mga salakyan. Ay, oo. Grabe itong aksidente mga ka-aksyon. Batian ko ba itong coverage sang DYEZ? No? Nag-tie up pa ito sa aton diri ang ato sa ring mother station, ang DZRH sa Metro Manila. Las 9:57 aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang ato sa ring patrol dugadugay ato sa ring baloon ay ila sa ring observation report with action John Diaz. Sa ato sa ring news center mga balita nasyonal with action ang defensor. Ang sa mga adlaw mga ka-aksyon gid palibutan sa tuman kita lalupanton kag dalagko nga mga balita ba.
Ang sabahin sa nga balita lokal, pinakadako nga balita, 8 ang patay. Patay niya hindi niya sa COVID-19. Patay nga wala man sang angot sa COVID-19, kundi nagkalabata ini sa natabong nga inkwentro sang militar. Kag ginabatihan rebelde nga New People's Army akon NPA sa sunod sang gihulngan na naman ho, gihulngan Negros Oriental, kay na lamang sang hapon. Tikapid nga probinsya sang Negros Occidental ang Negros Oriental. Ang mga nagkalabatay kon Philippine Army ang paghahambalon doon sa mga katapo sang Central Negros Front 1 sang NPA. Ang natabuan sang Binilohanay sang Tiro, Linot Hanganay, Sitio Agit, Barangay Trinidad. Ang saling ni 3rd Infantry Division spokesman, Army Major Sinon Pancito III, sa interview sa Action Radio sa mga gabi, lagi kay Action John Diaz, may kapin na 40 ka mga ginapatihan NPA ang nakainkwentro sa mga katapo sa 62nd Infantry Battalion. Malawig-lawig man ang linupad sang bala ba? Inkwentrohanay nila naglalawig tub-tub 3 ka oras. Kwartero, 3 ka oras nga waswasanay tiruhaya. Hasta nagresulta ini sang 8 ka mga nagkalamatay. May mga matag-as na kalibre sang armas, pusil, na recover sa eksena sang enkwentro. Di basta gani dihado ka mo, jutay ka mo sang sa kontra ninyo, di way ka mo mahimo, atras ka mo eh. Kung sin-oto ang liamado, kung sin-oto ang damo miyembro, amo ng liamado, sa saling enkwentro siguro duludihado ni ang mga nag-enkwentro ng mga armado, ginapatihan NPA. Ang pag-ayam, ang paglighot, o kung ginatawag nga hot pursuit operation sa militar, subong nagapadayon pa. May duga naman sila nga puwersa sang militar ang nagabot sa lugar augmentation. Agod magbulig tultol sa lugar nga paraguan o kon palagyuhan sa mga ginapatihan NPA. Delikada na ning problema ang ginatawag nga insurhensya mo. May pila naman ka mga presidente na naglalagi dito sa pungsod sa Pilipinas. Pero ang enkwentro kon away sa tropa sang gobyerno, na grupo nga nagapamatok sa pila ka mga patakaran sang gobyerno, way yapon sang kasulbaran. Dito sa isla sang Negros, labi na sa Negros Oriental, alipas lamang pinalagkas mana ang makaligad, ang maglipas, enkwentro na naman. Subong administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, tinaban-laban nga hindi naman matuldukan ang ining problema ni. Tinaban naman kang nabatian sang publiko kung ano ang panindugan sang presidente sa grupo sang sadya mga rebelde. Ulang na lang mag-aksyon nga magdeklarar sang gera mo. Isang nagliligad nga mga tinuig ay ginaluto man nga pistoks, istorya pang katawhayan kuntani. Pero why man nagsugtanay, ang pihak nga grupo may kondisyon, ang gobyerno may kondisyon man. Why nagsalalanto ang ilasri, ginpangdihon nga mga kondisyones. Ang Negros Oriental kumaduman nga sa tuwig 2013, ang army nakadeklarar na rada sa pila ka mga lugar nga sa saling probensya ni bilang insurgent-free kag ready for development. Pero subong daw bumalik naman ang problema. Ining lugar nga Barangay Trinidad, Giholngan City, giningadlan ini sang DICT, Department of Information and Communications Technology, kaysa sa mga lugar sa Negros Oriental nga hindi pwede butangan sang free wifi, sang libre nga wifi, bagon bagabig ini nga insurgency affected city sa gihapon. Man mayara man sa ginaplastar nga programa ang gobyerno naton mo para nga matapos sa yung problema sang ginatawag insurhensya, kaya nakabig among pinakalugay
nga insurgency problem sa Bugos ng Asya. Pare dali sa Pilipinas, sabi na kanugay eh. Kasi kung may panibag-o nga development kung update sa nga enkwentro nga natabo sa ginamang nga hapon, nagresulta sa nasilindra 8 ang nagkalamatay. Bantayan na tutok lamang diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ano bagad ang ibang sering nga balita sa bahin sang lokal bao? Ano ba talaga kuya? Kung sa mga anang artista pa sa unab lang, komedyante bilang ara permi upod kay Tito, Vic and Joey. Ining kasering balang ekspresyon ya, ang ekspresyon niyang ng ano ba yan? Kapamangkot sa galibog ulo niya. Kaya balita sa mong amoning pila ka mga ekspresyon sa mga tao. Ano gid ang kamaturan? Ano gid ang inyo sarili tumod? Ang balita angot sa ginapagwa nga mga anunsyo, abiso kon paandam sa pila ka mga ahensya sa gobyerno naton. Ang balita angot sini sa mga gabi, sumentro sa kuntani, natalana nga pagpabakuna man sa pila ka mga opisyal nato sa gobyerno diri sa Bacolod kontra COVID-19. Kuntani ang schedule buwas na nga adlaw. Apa ang natabo diri? Kung sa mga salakyan pa nga nagadalagan sa dalan, inali lamang nga nagpririno, golpe lamang nga nagpundo. Kung sa mga tinaga pa nga ginhambal kagin pasikat ni Pastor Kibuloy ano gani, STOP! Stop! Hindi anay! Untatanay! Ang balita titani buwas sa bahin sa nga New Government Center o kon NGC mapapakuna na si Mayor Bing kag 44 ka mga kapitan sa barangay o nagdamo-damo ang mga kapitan sa barangay ho tani no mapapakuna sila sa COVID-19 vaccines. Pero natabo sila maka-action sa buman nga adlaw may ginpagwa nga pandam di makabig din nga pandam or palayag anunsyo ba or statement ang DILG sa mga local chief executives nga nagpabakuna na kontra COVID-19 nga wala anay ginhulat ang insakto nga tion ag wala ginsunod ang pagsulundan sa gobyerno o kung wala sa priority list pero nagpabakuna na. Ang balsa nga DILG padalaan din sila mga ka-aksyon sang show cause order. Amoning mando agod obligahon ang ginapadalaan sila nga magpatag i-justify kung ano ang rason sa reklamo batog sa iya show cause order. Gumuba ining paandam sa nga DILG matapos maglanog ang balita angot sa pagpapakuna sang duha ka mga local chief executives sa Visayas. Pero karkulo ko tatlo ni hindi ni duwa. Pero una nga balita kontra sa o kung pagpabakuna sang duha ka mga local chief executives sa Visayas nasuno sa DILG pagpakita ining way pagtahod sa vaccine priority line. Ting gumawa dari nga ngalan, di naman na malipod sa publiko kay may picture ka may video pagani. Mayor Alfred Romualdez sang Tacloban City sa Leyteng area ni nagpaturok nagpapakuna na sang Sinovac yasan China kahapon Lunes kag Mayor Elanito Peña sang Minglanilla Cebu. Nagpapakuna man sang British Swedish drug maker AstraZeneca subong nga Martes. Galing kay una na mangkot rin sa DILG ho. Duwa lang na balaan nila nga ngalan sa alkalde. Why nila mabalaan nga dari sa Negros Occidental. May alkalde man nga nagpabakuna. Una pagani kay Romualdez kag kay Peña. Biyernes pala nga nagligad gasmana Marso 19. Si Escalante City Mayor Negros Occidental Bibo Yap nagpabakuna na tuya. Why ni balaan sa DILG? Ano ang matabo?
Padalaan manayhan si Yap sang sining ginatawag nga show cause order. Kamanang balantayan nga matabo diri mag-action bangod halos hindi na maintindihan. Nagsinamo-samo ng senaryo mo. Diyan gid balahaw? Ano gid bala? Daw nagtando-tando na ni din bukid din bye-bye. Ang sabahin naman sa DOH, si Health Spokesperson Maria Rosario Vergere, una na nisa nga nagsiling mga ka-aksyon nga kinahanglan gid man nga sundon ang prioritization framework. Dapat kung sinong una nga nalista sa listahan sang gobyerno amo nang una nga tulukan. Among una nga bakunahan sang bakuna nga ginpatagayon man sang gobyerno. Amo lang anay na ang unahon hambal sang gobyerno pagi sa DOH. Kaya kung hindi na pagsundon, hambal sang DOH mabutang sa alang-alang ang supply sang Pilipinas sang bakuna. Nga unahay kuno ang madamo nga nasyon mo nga makakuha sang supply sang bakuna. Si Presidential Spokesperson Harry Roque sa mga Martes nagsiling naman na yan nagintog yan sa DILG. Ining kaso ni Romualdez pati na kay Pinya Isubong mga adlaw ho si Interior Undersecretary A.P. Mako Dinsing nagsiling ni siya mga ka-aksyon nga iyan na ginahanda ang show cause orders. Patok sa tatlo ka mga alkalde. Hamal ni Dinsing ang tatlo gani ya. Pero way man digin ang adlan ni Dinsing kung sino ining tatlo ni. Pero ang pagwa sang ngalan na day Romualdez kag Pinya, gumawa niya kay may mga pictures ka mga videos na nga naglaptabo nga nagpabakuna gid man sila. Dariya sa Negros Occidental ayan si Dinsing amo ni ginatumod niya. Ang ikatatlo nga alkalde nga amo ni diri sa Negros Occidental. Ang siling ni Dinsing mga ka-aksyon, hindi pa pwede magpabakuna ang hindi medical frontliners. Tangod kung supako naton ang ginatawag nga order of priority. Maapektuhan ang ginapaabot pa nga deliveries halin sa COVAX. Way ni mapapalo mga alkalde ni how? Sa saring pagsulundan how? Nga naglabot spunto nga amon ni natabo man. Ang nagadihon sang pagsulundan sa priority sa pagbakuna, taga-gobyerno, ang nagsupak, taga-gobyerno man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. 10 minutos nakaligan sa tak ng alas 10, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pinalamang itong kamang talalupang doon nga mga balita sa ato sa rin nga pagkapangalakad sa rin nga Martes nga edisyon. Action Night Patrol. Ato sa rin nga mga nagabaritor sa YouTube Live sa UAZ Action Radio Bacolod, sa live stream FB page. Ang sila sa rin nga mga radio monitor na, radio set. Mga late tuners naton nga bago lamang naka-log-in, bago lamang naka-abri sila sa ring radyo. Gina-welcome na akmon kabaliwat sa inyo sa ring palatuntunan Action Night Patrol 10-11 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ring bahin, observation report na sa ato sa ring patrol with Action John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John, kamusta makulod sa bong? Please come in. Binakbakanay mo Axel man tatlo ka oras no pero bago magulo ni kabate mo ni Kalawig nga binakbakanay isang armas lotang Gani man. Duga ang agi ko no kun ang kilala ko pagka digto malapit sa area ado na man ako no do palupok na bilang katay. Ado pila ko no atay kaging palupok nilang sunod-sunod at armo may ako si Gabong. Gali Action John, may kilala ko ang kapuli da sa lugar. Siling niya, Action Marlon, anad na kami to. Anad na sila. Korek. Anad na sila. Why kakibot mga tao to? Kagkabalo na sa
ang mayo lang aksyon dyan, dire, kay kabalo na sila kung anong ila sa nga himuon, nga hindi sila Gani, butang man. sa alang. Oo. Ang bagay reaction mo sa klalakop sa babaw, sa bukid abe, dito sa may area mismo sang gilngan, ang ba nila, bisan ayoko na bation ang nilagapok mong, Oo. ara sila sulod sa ilabalay, pero ang ba nila hindi makunukulbaan, kaya tinanad, dos lagani, do normal na lang ko sa election mark ko nung amo to nga nagluntad abi. Hindi man basta-basta ang gingamit mong makunobla sa recoveries, nakaramo sa recoveries. Pero antes sa to nakatuan, Sige. sa to tanang magka-action karon sa may plaza publika, no? Ang dribble action mark ang ano, may grandstand, di ba may grandstand na ding plaza? Oo. Kulang tara-tara sa ginakayo, subong ginapatahom nila, basta ginatintahan, bla puti. Kahit natugay naman kagula na gamit doon isa lapit na sa katuig garaan nga wag gid activities nga ginparigayon and so far doon ginapropentihan nila puti para hindi diri mang maglagom ang duago ko ng kolor sining grandstand sa may Bacolod City Public Plaza. Pero kasi nagsanag Blackson Mar, dali kaya mo na ang panibago diri ang ila direction mar do mga ano ba makabing aton waiting shed, di ba may mga waiting shed dere. Hindi ni ang regular nga disenyo. Ang ato action mar sa waiting shed, ano niya? Kahoy. Oh. Kahoy, pero hindi tabon lang nga atop gid mismo. Oo. Nagka na ding ila yung disenyo. Buti ringon, kung mag-ulan, kagatiner ka de, sigurado gikabasa ka gid. Kaya why ni atop dring ilang ang mga shed action mga ginabutang sa palibot sang plaza. Amo yung disenyo ya sang ilang architect, no? Oh, gani man. Dabot sa lingon nga kung mag-ulan, di ka na magtiner. Hindi ka di magtiner. Oo. Tagbot sa lingon, hindi ka di pwede katulog, kay nalimok-mok tulog mo, ka magbuubong ulan, wala ka di pa silungan. May Amo mo na nakatimbre. sa nila ka-purpose. May nakatimbre guro sa designer da, nga mo na dapat i-design da parang at least di ma-standbyan sa damo nga tao da. Base, Oo. guro, ka ba sila? Kag-action map, ano ni bala, do hindi sa bala, kung mag-uloigda ka, sa ila diri nga ginapungkuan, hindi na debing pungkuan nila gaangot, bala nga do gapatiyog. Oo. Lagka, may ari din nga ang isa ka pong apulungkuan nakatapik sa sa balayan nga shed. And then nubo lang hindi pang pwede pang higda. Kung maghigda kaya ba yung mga dapat yung mga kalabaon. Ari ko pulungkuan nila gadagan na yung mga 5 feet o kung 4 to 5 feet action mar nga hindi kigong lawas ang tao kung maghigda. Tapos kakitid yang o kung hindi sila lapad, no? Ang pulungkuan action mark. Yun, doon lang alang, iguro ko magtulog-tulog ka diri. Kaya nali, iguro madagdag ka ni. Isa mo lang kaliso, nitong pila ka gitasduta mong. Ate siguro ako ginungkod aksyon dyan ang mga naguro kay manti, damo-damo nakabay sa mga insidente na nga mega katulog. Dapat bugtaw yan, bulusas ang iya darguara pa. Pero unod, sang bulusas ang dargo yang walit, wala na. Uway na! Oo. Amo na guro nasyon, tapos uway ka di ang sa regular nga waiting shed, usually action mar ay pulungkuan, tag may salindigan, dari way salindigan, diya. Do, arak lang diya sa plaza, gid lang nga may bangko, regular, dari ba nila ginbutang, galing kinigbi, diya, ng kitid, lagpad, no? Ano ko may purpose, ginigurong architect, nga amo nila disenyo. Correct. Tapos, sana, action mar, sa mga park iban nga, perti ka dumera area nga dulom-dulom, adriya sanag, no? Sanag diri ang palibot kag kun sa ibang nga plaza damo dominante action mar ang Carabao grass ra gibutan nila nga may mga hilamon. Diri dominant action mar amo ni ang ilang flooring. Ang flooring nila bricks ni, no? Kung magpungko ka diri sa may salog, may kuang ginibuli mo labi na kung gaulan matapik kiri si mo. Di kung pwede ka dahil ka propungko sa mga sa may hilamon at tigil gagamay lagi din sa mga area nga may mga ulo hilamon action marlon. Plus pagid may nagalibot nga mga katapo balas ang poso, no? GSO probably, no? And then ang kapulisan naton sana ang gingamit na binila kalabanan especially nga sentros to nga balas sa may checkerboard action mar ng white light balas puti nga suga na puti ka sana masanagan gidya kulayo gari kita ako kabri ko nga kaguro sa stage sang plaza publika, no? Mahal na. Mahal ni LED. Doon to ka ang wiring sa naras dalom, dota, hindi, para sa... Tuta. Para sa amo-amos lagun na.
Oh, kana. Pero amo na sa kay ko makita mo maglibot ka direksyon maway di mga wire nga nagakinabit mo. Ara sa dalom duta ang ilang dari sa nga medyo dugay-dugayan diri na. Actually diri ang engineer kilala ko diri amigo ko man. Ang balyado ka namo na dugay-dugayan sila magtrabaho kuno kay sa duta gini ang mga wirings. Kag kinanglanong ginilang nga siguraduhon. Amo nang balilagay may sala di maponder mabudlayan kasi magkayo action mar. No, kasi di naman check kinanglan nga bungkalon no abing na imo dra pero te may electrician man in charge. Sa ila siguro do sisyo ni guro. No, kasi dila mga engineer may civil man, may mechanical man, may electrical man, electronic man. Daw man sa engineer ti ilang mga sugani gini ka electrical engineers, no. Pero do ano man katahom diri sa may pagatuslaw nga area. Dito pa San Juan may mga portion mga giyapon medyo dulom-dulom. Pero doon hindi magit sila kapatama dulom-dulom kaya ang pulis gapadulom-duloman, no? Mga kuitan kaya ito ka pulis disdas sa kagenda. Sumayo man nga may nagalibot kami nagbabantay diri sa palibot sa sulad sa bakod karon nga gabi. Lambiyon kami sa may sa circumferential. Inay lang porte kramo sa mga heavy equipment ug pambutang. Dabla action mar sa esplanade. Katultol ka sa esplanade action mar. Kili din Jesse? Talaga ka lang sa esplanade wala pa. Ang esplanade nga nabatian ko nga lugar ang sikat is Iloilo pero diri sa aton naman ang kilid sa NGC da. Oo. Amo ang esplanade nga natawag. Yes. Daway man naginakantuan sa tao da. Naglain pa. Sige na lang kay Tisa Tubang sa istana. Gawin ko, ikaw naman pang espalto nila. Kadamo sa mga equipment to gaginutok to sa around circumferential road. Dapat sa itong makakson ha, kung nagrabay ka dry na inailang kay babola na espalto, isa dra ka porsyon. So mong inasugdan pag nila ang diri sa may outer lane, especially sa mga ruta sa mga salakyan kikan south going to north. So dapat dra, hindi ka gina magpinagusto pagpadalaga, basta magkarabungguan, mo dra madlagko nga mga equipment, kaya mabutang nila sa sandalan, disgrasya pa, no? At umlaksaan mga kagabigin pang istorya na ton kay nakita kami bata kaya pang lagsanay. Inalagsanay sa sandalan, delikado subong. Dapat hindi maglagsanay sa sandalan kisa nagapisik lang dahil mga kabataan basib na din sila apukan action mar, no? Damo pa din jeep pasunod lang, ano ni nga ruta dili on tabi. Ano ruta ni nga jeep naman? Punta Punta Taytay, downtown area, may mga taxi man dire kalabas ang pila nila. Damo din may mga taxi drivers, action na Marlo, no? Nagapila, kramo, ay giguro posero ay. Namin ba tsimpo, kaya mo naguro nga nasundo, jutay, gadget ng iban, kaya nila, naming tsimpos bakulog, diling kay Perting Paang. Summer, nag-record action, Marmos Domingo. So, Domingo, dumadeklara na sila sa ito nga summer season. Pero dry season, ang pag-asa naghambal bago lang sa DCRA. So, ang pagdeklarar sang dry season, posible sunod nga adlaw na. Hindi na Domingo, hindi naman ako Domingo, no? Sunod nga adlaw na ko, no? Dry season ba o tigmanala? Actually, action Mar, kung October la, apurte, sa kagirot-ginot, bisa na ano mo ka, no? Dapat na ano kagilitikpan, kaya perte ka pang paang, Dris Bacolod. Aton gani, arata sa fourth floor. Paang, no? Mga labutan, kalas 11 medyas na magalas 2. Aperting ginot, magalas 3 bagid. Aba, gabing init. Iban guro, di ka barala na puwak nila mo. Dapat na inong tubig. Gahambal, iba nagsundan, kasulumpaan man nga init man. Gani. Muna natin nagkakinaboyan nila. Iya, sa may All of Justice. Ang basang gwardiya sa pulis, basiga isa pa guro tutulod ka nagamoto iya mamasyagan kay dadaan sa may labi dabay ko kadto All of Justice do ka simong nga kapaang dara duga ka guro namo sa gitpang inom ito nga bulog isa ka hakop ati amo gito do ka no action mo do na frustrate sa gali do may nagka problema sa action mo do may na frustrate sa kuno kay una galigwa ang duwaya kaupod. Oy. Sa may BGMP doon na uli sa gwa. Kapo lang siya gwa action ang una nakagwa na to sila naligad nga adlaw. Dito pagwa siguro daw mo nagugin high blood siguro base ba kinit sa ulo yung nga dugay magwa sa iya diri nga release order ati naglain ang iya nga pamatsyag aksyonar papulis balay nila lain naman yung pamatsyag ay whatever ko ginhakop to isa kakop gito sang mga bulong niya sa high blood kay iba niya balatian ininom niya tanan ati pating igo to guro sa internal organ niya ang iya gito kurang atay gito kurang ginatake mo dapat siguro ano ginano halungan gisa ton nga mga ka-aksyon
update action Mars siluhat sa baybayon tato. Actually, ininggin ka sa nila ang pangguna action mga katapos ng 62nd Infantry Battalion. No, sa 303rd Brigade Action Mars. So, sir, mga 40, ginikuno ka mga ginagamit miyembro sa New People's Army. Actually, sa category sa Philippine Army, niyari ni Central Negros Front 1, Central Negros Front 2. Pero sa Gyapon, may kombinasyon ni na grupo, ang mga nila, nga kilosang riyon, miyembro ini sila sang ginatawag aksyon mga kilosang riyon, bubuhol, Sikihor, nga grupo sang mga rebelde, ang mga kwento na 40 bilog, ang ilabinak makanay, nga sa mga tatlo ka oras, nga binakmakanay, resulta sa uli, 8 ang dead. 8 ang patay action Mars according sa Army. Pero ang bago rin kay Army Major sa Pansito III, maayo pa yung sir, kung mapaka-provide ka mabla sang laragway, sang lawa sa mga bangkay, ginaw. Nga on the scene, nga nakitaan, kiti subong ining numero, sini base bla may maliwat sa kiti. Depende pa namong kabalo ka basta mo sila nga mga kakatabo action Mars sa encounter usually kinanglano ng proof ang lawas kay base bla ila nga pag-identify sang patay ang matong dugo nga nagkarabilin bla sa crime scene. Kaya usually amo na mong maambal sinabi nga may napatay kay may nakitaan sila nga blood stain dito sa area. So, ilan taon na nato, no, kay tiga ba kay Army Major sa Pansito III, kung sa mas tempano makaprovide sila sang laragway, at least may pamatuod, bilang nga 8 gid man ang napatay aksyon Marlon. Pero hindi basta-basta ang na-recover, ha? Ang recovery is anom ka M16 rifle, swerte. Duha ka M14 rifle, isa ka M4 rifle, isa ka M60, isa ka KJ9. May duha ka improvised explosive devices, may isa ka IED wire, may araanom ka M14 magazine nga may mga unod nga bala, may duha ka backpacks kag may mga confidential nga mga dokumento nga na-recover dito sa area action Mars. Yari ang ato nga kabugusan nga interview ka Army Major Senan Pansito III. Yes, kanina 23 March 2021 alas 12:55 ng hapon ay nagkaroon po nag-encounter ang ating 62nd Infantry Battalion while responding to reports of alleged presence of armed men. Na-encounter ito sa Sitio Agit, Barangay Trinidad, Ilurgan City, Negros Oriental. Ang with more or less 40 miyembro ng CPP-NPA believed to be from the Central Negros 1 at Pilusan Rayon, Negros Hall, Sikihor. Ang pathway po ay nag-last than 3 hours after which they had go towards the northwest direction. Ang initial result ng encounter on the part of the government is wala po tayong casualty. But on the part of the enemy ay mayroon na tayo initial na nakuha na 8 miyembro ng NPA na napatay. Opo. And 11 na high-powered firearms. This would include 6 na M16 rifle, 2 M14 rifle, isang M4 rifle, isang M60 machine gun, isang KG9 submachine gun, 2 landmine, dalawang backpacks at saka mga CTG documents. So as of now in the area is continuous pa rin ang ating pursuit operations and mayroon pa rin naman tayong tracks and traces on the part of the enemy. That is why pinupursu pa rin natin itong ating operation na ito. Nagkaroon na rin tayo ng additional forces on the ground to augment yung ating mga games na groups. Sir, ongoing po ngayon, sir, itong operation ng Army? Ang pursuit operation natin, yes, ongoing. Pero yung firefight, exchange of firefight is natapos na ito kanina. Sir, yung bangkay po ng mga na-recover, saan po ngayon, sir? Initially, as per SOP naman talaga namin is pino-coordinate natin yan sa PNP. Then yung PNP, siya rin yung mag-turnover niyan sa local government unit. As of now, I don't have the complete details yet kung asan na ang mga ito because what we are concerned more is yung
Ibig sabihin po, sir, na-retrieve po talaga itong mga bangkay nila, no? Yes, upon the initial scouting of our troops who were engaged in the area. Okay. Sir, ito po sila sabi, sir. Ito po sila ay matagal na po President Pancito III, ang Internal Affairs Officer ko ng spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, no? Karoon niya kami magka-aksyon, airways, sa Gyapo, madamos ng mga salakihan, nga nakita na ito ng galabiyong sa Daranon, sa way problema, nagapinauli pa lang, no? Basta iba naging agawagin man yung pauli, iba'y arak pa bago lang gwa. So, tag sa kamatrabaho, magtanaton ka pa manaog dari sa tubang sa San Sebastian Cathedral, o nga nagadinalagan, pagkalisto nga sa pasa publika, o nga agaw, ni guro nga magagwa dari. Ano to ganilagsanak, no? Ato may babae, gagalagas. Ato nagpalapit sa may Poso Guard. May nilagsaray, Daxon Mar, eh. Kasi may skin snatch or anong plasada na? Ambot anong pastada, di pa mo sa gadinalagan. Kanto Ato sa may Poso Guard, di ba? Sa may plaza. Curfew naman sa bang? Damo pa tao daw? Damo pa tao daw? Agabantay sa lakyan mo guro? Tao na gadinalagan pa plaza. Libot at bintang, mga sulod at guro ay. Base kung may ginalaot na daw sa talibong. Gadinalagan, ganit sila. Or base? Damo, sila gadinalagan, dito silang kadtog sa opisina nga may City of Smiles sa Daxon Mars to nga. Kita ko na duwa ka laki gadinalagan, daw to sila kadtog sa pulis, no? Ang duwa ka mga lalaki Action Mar, hindi may mga gasunod, yung mga kababaynahan, tapos gadinalagan, may isa kababae nga nagsunod pag-id, doon mga 5 sila guro, pero susobra to, pakadto, back up, 1 ang ilang direksyon. Tanto na ton, kaya ang ilang diri ginalina, nalindiri sila sa may unit top lang area, then, ato sila pinunsok, may ginaistorya silang, ano to, dumigirinawa, yung mga action man, be? Base kung grupo-grupo naman sang pamatan-o na, kung gang-gang lang, away naman. Hindi, may mga uludad na ini. Oy. Mga legal age na ini sila. Base kung doon ginatatap man sila gani, kataga Poso, taga GSO, guro niyo. Hindi ka lang, hindi ka sulod-tulipang. Lartaon pa ko na ng tabo ni sila ni. Pwede curfew na ho? Araw. Rasa, Ali, di sa kundampiyo. Daw, magkakanto siya ng patrol. Inaway. Nakana sila? Irinaway, gili ni, be? Panawagan ka, be? Panawag, be, kung anong ginalindan sa aways na. Pinggitan, Islam, be? Wait lang, Ed. Ano naman? Kasi kung saan yung ayab na. Ano ko lang? Agi na pong gansa. Ginagas na to galing sa ko. Rinaway. Gano'n ang pamilya ng rinaway. Balang taon na ba? Pero may pinggitan na, gano'n. Agi na pong gansa. Laki. Isa ka lalaki na ginagas. Ang ginagas ya. Nagpanago na to. Kontrahan na rin. Ang ginagas ya. Lalaki to. Lalaki Action Man, no? Lapit polis na. Lalaki man, galit palagyo na. Naman na. Alay din lang. May Poso Guard man din. Pero antay, nakureas gabi. Magsuperante na settle sila, pasta na sila, no? Pero sa Japon, kasi gising gitana, ito rin nila sa mga persona nga upod rin nila karon man ng gabi, mga ka-action, no? And then na, ang pinaka-sitwasyon rin sa Japon, alikata na sa tubang sa San Sebastian Cathedral, mga ka-action, tawhay naman siya ang sitwasyon ka rin ng karbiyon, kita ito problema, di kaya rin mga polis naton nga naka-on standby mga ka-aksyon sa kalibot sa plaza publika kag downtown area. Sa tutarang mga ka-aksyon sa mga panahon, tanda nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas ang pagguyang o ng paglubo sa atong immune function, ang mahigko a kolon kagang hindi regular na pagtagwat
Taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batala sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat Okay, sa lawanta ang nagamonitor sa live stream. Unagin si Alex R. Montesa, araman si Sheila Alagos, Marilo Kahili, good evening. Sir Marlon, mayong gabi sa liwat, hamal ni Alex R. Montesa. Russell Gomez, approve. Mali. Si Mary Joy Camero, good evening, Sir Marlon, watching FB Live from Singapore. Ami Agostines Varon, good evening. Please tamiyaw, family Agostines Varon, always get ka may kapamati, salamat. Yvonne Buesher, good evening, Aksa Marlon. Dan Sharing. Mel Churita Ferrer, good evening, Aksa Marlon. Elizabeth Malaka Gamala, monitor sa program, keep safe everyone, God bless us all, and more power to ARB. Jocelyn Libon Espojo, good evening, Aksa Marlon. Terry Simpron Yong, good evening. Si Yodi Torta de la Peña Barbecue. Ari kami ni Lola Turing, kaupod naman si Imo. Madamo salamat. Roselia Grandia, karami sang music na miss ko, watching from Hong Kong. Pedrinya Ironman, good evening. Always kami kabaritor sa Action Radio. Sa Barangay Handumaran, Zone 6, keep safe. Always, God bless. Bibs Tordesillas. Good evening, Mar, watching sa Hacienda Mars, transloading Mao. Upod kay Chip Ronald, kag mayong gabi, taran-taran, nga tagpalamati sa Action at Patrol. Hamal ni Judith Hordak, Marlon, saluto kami ni Lula Turing, sang suman, kag nagahimo sang baybay, samtang kaupol si mo sa nga programa. Daw tingkalalag ba? Pero namin na sa the best na. Walmar Caninoy, good evening. From Manila, God bless. Corazon Villasis Gayo, good evening. Monitor sa radio. Christine Naminyas Villalobos, good evening. Sumar, monitor lang ko sa barangay Pandaron DSB. Di Dane Jonah, dumduman ko na sa singkang sang una. Ang aksidente ito. Sa paghugpaa sa aeroplano, March 22, 1998. Pedrinya Ironman, good. Corazon Villasis Gayo, greeting to my sister Linda sa Mansilingan, Aksumarlon. Di Dane Jonah, hihi, ang airport da sa una sa singkang taga hugpa sa aeroplano daw, madala na ilatop. Ka-experience man na short landing na da sila. 2 times nag-U-turn amon ginsakyan para lang ka-landing. Michael John P. Sison, monitor gid always from Chatu LC Paranaque, thank you. Ma Alcuela Kelstrom, watching live from Sweden. Bernadette Lacson, Raman. Andrew Wanites, good evening. Si Andrew Wanitis. Guillermo Carito Rana. Panibag mo naman nga programa sa Adlaw sa Martes. Apon si mo sa di bugos nga puwersa sang barangay. Bonabasta Gibong Pontevedra. Okay. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Sige, ang iban nga nagpadala sa atos ang ilan sa nga mensahe sa live stream. Balikan na ka mo nagidugay ha. Balik kita sa atos sa nga pagkapangalagad. Alas 10:37 na Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ta Action Oliver. Ang report ni Action Roger Gotib. Ang isa nga live report gikan sa Northern Negros. Iba na unta may mag-action. Ang Cadiz City kung tani na buksa na kung tani dirang ginrenovate kung ginpatahom nga Cadiz City Park Blah. Way man ginalauman nga agamat-amat naman saka sang kaso sang COVID-19 ti way gid sang choice
Sigano butang na mas peligro ang mga tao dira sa Cadiz City kundi ibalik naman anay temporaryo sira ang Cadiz City Park. Aksyon Roger Gotem sa netibon nga balita, standby. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Roger, mayong gabi sa report, please come in. Yes, Action Marlon sa aton sila nga mga balita sa siyudad sa Cadiz, Action Marlon na correct na subong gina-monitor pa gani Action Marlon kay manti nagataas ang nagalugar ang bala ang mga numero sa nag-positive sa COVID-19 ang amon diri correct ang amon diri nga Cadiz City Park amo karon ang gin pasira kay dila Cadiz City Park ang amon diri nga puerto nga ni balang ginimo na lang nga ginalagawan na lang sa mga tao kung aga may naga-jogging kung hapon may naga-jogging man kay naga-holding hands na mga luyanay. Subo sirado man na. Sirado man ang children's playground na ginakantuan sa mga gilikanan na po ng mga kabataan. Agod nga ma-enjoy man lang kabataan lang katigin buksan ini daw nagligan lagi si Mana pero pasira naman. Nga kung katungod man nga nagsaka ang mga na-biktima sa COVID kag ang natapikan sa COVID kag may ara na kami sa local transmission. Kasi sa karon daw ang report apat isa ka pamilya kag may mga gina-swab mga upod sining isa sa kolektor bala sa isa ka linding 16 kabilog kahapon ni gin-swab napabot-abot man ang ilas ning resulta kag ang pamilya mismo sinikat isa nagpositive na apat na ang bana ang asawa ang bata nga 3 anyos kag ang isa ka 7-month-old nga bata, no? Ang ilang pamilya, 8, kagin swab test, abot silingon 24, tanang ipang-swab test sa Marlon. So, muna, ang muna bantayan tang result man, sa subnaw may ara naka-record sa siyudad sa Cadiz 17 ka mga active cases sa suma total ng 527 nga sa diin ini sa Marlon ang natapikan na sang virus ang magsugod ini sa tumbulan si Nero. So, kung mo man ito na, gina-monitor, ginato na kanugonganisang widescreen bala ni ang ang glaze wall ni bala tawag. O kung widescreen nga television. At subong yan, nagasiga man siya, pero ang makita lang logo sa siyudad sa Cadiz, official silya, naradira nga tinagasanag lang permanente. Wala iya sa mga show sila nga may magagwa ng mga pelikula na mong ginakalagkagan sa to sa mga tao kada gabi pagkagtura sa Cadiz City Park. Pinakababalita na to sa Marlon ang report na tigin kalipay man sa kapitan sa Barangay Mabini balas Kapitan Rosbel Villarin nga Barangay Mabini isa sang gin-declare sa Philippine Drug Enforcement Agency nga drug cleared, no? Lai man niya ang drug-free, kaya di mag-gawin ko pwede mag-drug-free. Kaya mag-drug-free yaw ay giduga, pero niya, drug cleared mo silingon nga, dapat ma-maintain nila ang ila sila nga naangkon nga drug cleared sila. Tungod nga isa sang barangay nga gipresentar ni Police Major Akidishar, upod ang pag-evaluate niya, kag nakapasar sa evaluation. That is why ang Barangay Mabini na drug cleared siya. Ang pagpasalamat sa kapitan sa mga barangay tanod dyan na sumuluyo kagaga pangabay nga utani ma-maintain lang nila kahit hindi man sila nga drug cleared nga hindi naging pag-monitor kundi nga sige pag-monitor na dapat mabantayan si maayo ang ilang mga area nga wala na sa mga operasyon ng pulis kag ang ilang mga drug surrenderers nga way na yan damit sa nga droga action Marlon. Ikapito ini nga barangay sunod sa kay Police Major Akilishar sa ton sini nga pagpamangkot siya ang mga drug-free barangay kalabanan sini mga outside property kaya city property sa barangay Zone 1 to barangay Zone 6 why pagid niya maaprobahan sang amon diri o kon sang PDEA nga gi-present man ang iban nga mga barangay pero only Mabini lang gid ang nakapasar categorically. Now, sila nga mga balita, may pito talaga mga persona pinanakop sa kapulisan, may mga last
4 pasado takna sang hapon kay ini sila Action Marlon ang nagapatigayon sang tungits kag kanyo kag domino. So all form of illegal gambling ang operation sa kapulisan kag gindakop ini si Marlon Arabago ioben sa 46 anyos sa edad may asawa, Arnel Sangrines Idiola 23 anyos sa edad soltero, Marlon Palomar Esclares 41 anyos may asawa, Annalyn de la Peña Isigne 32 anyos sa edad may bana, si Arlene Arabago Ipaduli 50 anyos sa edad may bana, Mary Jane Gomez Chuson 33 anyos sa edad may bana man, kag tanan residente ini sang Barrio Verde, Barangay Daga sa din lagi patigal ng operation sa kapulisan. Gidakop pa ni Kapito si Marites Pineda Fernandez anyos sa edad, kag residente sang Villa Miramar, Barangay Daga, Surad sang Cadiz. So, sa pagdakop, sila baguma sa report sa pinaka mga concerned citizen nga nagparabot sa pulis nga daw sige-sige na ang pagsugal dira sa area. Tisunod sila, ilan ni daw dulo diversion malang kuno. Pero may report sa pulis sa ginaksyonan sang pulis kagini ang mga persona ang karon arestado kan detenado naman sa bahin sa Cadiz City Penteco Social Facility. So no, sa nag-lead sa operation, pinagiman sa kay Police Lieutenant Lester Oliveros, Deputy Chief for Operation, na hindi man ni madaldali pag-file sa kaso, probably ma-file ang kaso as regular filing na lang kasi di mahabol bala mga pag-file sini inquest tungkol sa kalipot, malas ila sini nga detention period action Marlon. So far, amo nga tumadulong nga mga report dari sa may siyudad sang Cadiz sa aton sini pag tutok man sang mga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gotib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Okay, balikan tama nga ito sa nga mga nag-monitor sa live stream hoa. Si ang nautod nga pag-acknowledge sa mensahe kay padalan ni Guillermo Clarito. Aksyon na Marlon, good evening sa imo nga sa panibag umong nga programa sa adlaw sang Martes upon sa imo ang bugos nga puwersa sang Barangay Budapesta Gibong Pontevedra sa family Saludaris, Katigi, Trinidad, Nabor, Mogar, Rojo kag Clarito. Sa papanguna ni Guillermo Clarito Gibo, thank you. Okay. Manyapod ako na. Manok lang tanay nga adobo. Simple lang so ni Clarito ba? Manok ha? Adobo. The best ba yung Bisaya mo? Alex Samontesa, okay. Pedrinya Ironman, always watching it. Akon pamilya sa Domanan Zone 6 specialist amo sa nga Iloy, Mama Judith. Pudman sa mga utod ko. Masing, Maymay, Tikboy, Bukay, Boding, salamat kid. Pedrinya Ironman. Thank you. Vanessa M. Mayo, good Tuesday morning. Action na Marlon Hinovaya, monitor and watching ARB News Update. Thank you. Morning to sila sa Minnesota, USA. Okay. Kativir, good evening. Action Marlon, happy birthday kay Kat Very sa Barangay Aral. Happy birthday. Ligaya Talis, good evening. Valron Alvarez from Silay City. Barangay Kapitan Ramon, wala nagid untat patyanay sa Barangay Kapitan. Uy, may krimen na natabo sa inyo da? Sige be, check na boss be. Barangay Kapitan Ramon. Patyanay sa Barangay Kapitan. Ay, okay. Why nagigili untat patyanay sa Barangay Kapitan? O may Kapitan, goro nga gin patay. Christy Arevalo, good evening, Action Marlon, monitor lang kami sa gym Valladolid, tamyaw ko ng Ami Dolorfrino, Elma Hilarso, Grace Dondon Dolorfrino, Rafi del Socorro, kag Jan Arevalo. Pedrinya Ironman. Okay, ara. Init subong Action Marlon. Ano dapat sa ano naman? Halagay na. Grabe na init subong Action Marlon. Ano dapat
Imuon. Amo ni nga kainuton o dapat imon amo ni kaniton sa panahon. Nagsumalon. Salamat. Okay. Halong na. Auditor ta de la Peña naluto na ang suman aksumalon. Mga butong naman as nakagahon. Ba? Nabi ba? Prince, shout out. Hedovaya and Rivera family. Humalumina, good evening. Erlinda Giroy, Imalay, good evening. Piyak nga radio station gin-mention ni Erlinda ba? Sige lang. Okay lang, may problema. Welcome gihapon. Alex Montesa, okay. Pwede rin niya Ayorman. Tita Gigi Torley, kag Madam Auring sa Manville Royal, Barangay Panhukoy, salamat. Vanessa A. Mayo, okay. Raydan Velasco, Patamyaw, taga Golf Silay. Thank you very much. Stay safe. Okay. Ray G. Abalo, Sir Marlon watching from Kuwait. Kasama ko si Paribax. Sir Marlon Palagas Patamyaw sa family Soy Nieto sa Barangay San Juan kag sa Caballeros ang Barangay Pahilanga damogid nga salamat. Si Edeline Labrador Claridad mayong gabi. Gaparok-orok kid sa pamati papa ko Edmondo Claridad sang Tabonan Bago City. Salamat, God bless. Okay. Glenbert John Guantia Domali. Sir pa shout out po from Halandon. Domali family. Thank you. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran babakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalag at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Agapasang banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapala Las 10:55 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. I-check na sa sering nga mga talion. Ang detalye naman sa balita ng tipo ni Aksyon na Percival Villamor, Southern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Pers, sa report ngayong gabi, please kabin. Ngayong gabi aksyon na Marlon taga sa aton man na mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon aksyon Marlon no, ang Lakasilla na police station nag-conduct sang operation against sa illegal gambling sa palibot sa banwa sang Lakasilla. Kag diri ang operation ginapamunuan ini ni Police Captain Ramil A. Bustamante upod ang Alert 10 kag ang Sagwina Section Division nga si Police Master Sergeant Nelson Madrinya. Nagpadulong dito sa sitio Tuluban, Barangay Sag-ang, Lakasilla, Negros Occidental kag nakabaton sila sa report nga may isa ka persona nga nagapataya iya sang STL nga wala sang lisensya aksyon na Marlon sa pamunuan sang among number scheme. Pag dito nag-conduct sila sa operation kag gidakop diri ang isa ka persona nga ingalanan diri sa kay Ronron Cruz E. Kalinaw. Sa diin aktuhan sa aton kapulisan nga sa diin nagabitbit sang mga paraphernalia sang steel isa ka unit sang ruser nga mo ang ginagamit sang suspitsado sa pagpataya sini talisit kag may nabawi sa iyang posisyon kag kontrol ang 160 pesos nga mo ang iyang kita sa pagpataya kag diri na gapangatubang sang kaso ang persona sa Republic Act 9282 Action Marlon. So ang aton kapulisan sa gihapon nagalibot sa mga kabarangayan kag mga sityo kag nagapanawagan sa aton nga mga pumuluyo nga likawan na ang mga illegal gambling. Ilabi na gid ini Action Marlon nagakampanya man ang aton nga PCR sang Lakasillana sang Republic Act 9165 sang Anti-Dangerous Drug Act. Pag
anomdom kag na speaker sa atong PCR kung ano ang igadulot nga sang among droga sa persona nga nagagamit sini, kung ano ang epekto kag ang pagguwa sang isa ka persona kung ini ang magagamit sang illegal nga droga. So ang aton kapulisan wala untat sa paglibot kag pagpanundom sang aton nga mga pumuluyo dira sa banwasang La Castellana. So para mo ini ang aton nga nakuha nga mga balita gikan diri sa compound sang La Castellana. Mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chadperia, kagawad Jufred Sapanta, kag Don Gisrael Imbultorio, siyang siyudad sang La Carlota, ako siya kag Kapid Badillo. Ang inyong aksyon Percival, kanya mo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Balikan tayo sige ng ato sa nga patrol. Detalye sang mga reports na may aksyon John Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action John sa detalye sang report please come in. Arestado aksyon ka 18 anyos nga lalaki nga may warrant of arrest sa kaso nga frustrated murder. Ini nga pag-service ng warrant of arrest ang ginkasa kay naginamang sang hapon sa mismo sang Block 27 Lot 9 na Bala Sky, Barangay Vista Alegre, Ciudad ng Bacolod. Kung sa didakpan ining si Adrian Rimorosa, 18 anyos sang Block 27 mismo action Lot 9 na Bala Sky. Sa Rodrigue Police Captain Albert Bonilla, ang station commander sa Police Station number 7, ngayon si Rimorosa ang may kaso ng frustrated murder. Dagining warrant of arrest ang gin-issue naman ni Honorable Judge Sulin Lowe Hulingan sa Regional Trial Court Branch 53. Diri mismo sa may syudad sang Bacolod nga napet sa Mayo 18, tuig 2020. Initian sa 200,000 pesos para siya temporaryo nga kailuwayan. Isa karon ng preso sa custodial facility sa Station number 7 para sa nagkakaigo nga disposisyon. Samtang sa nagkainas ang hapon, nagkasasay sa kabayabas operation nagkatapos sa Police Station number 6, ere sa Purok Gonzaga, Barangay Tacoling, Ciudad sang Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Jesus Reyes, 63 anyos, kag residente mismo sa nga lugar. Na-recover diri kay Reyes Action Mar ang ginabanta 2 ka gramos ng illegal nga droga, kag may estimated market value nga nagadala pa man sa kapin 6,800 pesos. Karon ining si Reyes ang preso sa custodial facilities ng station number 6 kinatalapas sa kaan sa nagakaigo nga panumbungon. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Punto alas 11 na. Action Radio Filipina Standard Time. Pagi sa sading ambahanon. Good night, my love. Good night, my love. 1956. Ray Peterson. Nagatakop temporaryo ining nga panatuntunan. Action Night Patrol. Nagawalik ini buwas same time, same station. Sa mga nagpalaga sa gilas nga mga mensahe, pala pasensya. Kaya nagtangko na kita sa insakto alas 11. Good night, good night. Sa ngalan sa gayapon sa aton nga mga action unit reporters, news under action and defensor. Sa Patrol Action John Diaz with action ninyo bugina. Basta Tuesday or next on tahong. Action na Percival Villamor kay action Roger Gotib dari naman sa bahin sang technical control. Action all of our person with IT expert action El Ray Dutalios. Sa ngalan sa gayapon sang regular nga anchor man action Eric Magbanwa. Ako naman action na Marlon Henovaya. Nagabilin sang good night kag good night sweet dreams. Huwag tatapos kagahon pa mag-jogging. Magpulo pababas. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Be sunny and bright and bring you closer to Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Manila Broadcasting Company.